inyo kubus nga alagad. Kumusta lang, kag kung pwede lang natin malike kag ma-share, and this is my life para aton man mapalabot sa inyo iban nga mga kaabyanan, kag kaabyanan sang inyo mga kaabyanan, ilabi na ang inyo nga mga kapamilyang inyo mga partidos nga ito sa mga malayo nga lugar nga hindi malabutan sang aton pagpangalagad sa kahanginan sa ilang mga transistor radio pero hindi na ina imposible sa karon. Basta may online ka lang dira. May internet connection ikaw? Yes. Pwede gid nato ni na must share. Sa iton man mga palangga nga to sa mga malayo nga lugar para bisan paano no. Maghagan-hagan ang ilang mabatyagan nga homesick sa ilang mga palangga. Nga ara diri sa Dakbanwas ang Bacolod. Sa duwa ka mga probinsya sang Negros, kay sa central nga bahin sang Negros, yes, kamusta man tada sa piyak nga isla, sa apat ka mga kaprobinsyahanan sa isla sang Panay. Diraman sa isla sang Guimaras, and of course, sa malabutan naton, sa may Palawan, kay sa Masbate, sa bahin sang Romblon, kag sa Bantayan, Cebu. Kamusta lang dira mayong hapon? Kamusta dira sa bahin sang Milagros, Masbate? Kay ti sa mga nagliligad tong mga sinamana, ginapahalong-halong kamo dira tungod sang red tide, di ba la? Kumusta kag maghalong sa gihapon? Anyway, karon nga hapon, sa nahambal na naton, kung may mga mensay or may mga greetings man kamo, ara lang aton sa ni text hotline. Di ba la? Aton text hotline, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas pagid sinaara man ang aton chat room sa mga naka-online. Sa mga naka-online, ang aton chat room sa This is My Life. Pwede man kamo din makasend sa inyong mga greetings. Pwede man kamo makapadala sa inyong mga comments, good suggestions, recommendations, piece of advice sa sulat nga aton mabasa sa inyo sa sininga hapon. Nahanungod ini sa mga promises and promises, di ba la? Ay, sa mga soltero ko, nagapangaluyag pa lang kamo, di syempre na full of promises, di ba la? Mo na siya. Pero bantayan na naton, bantayan ina naton kung ano ginang kaundan sining asawa. Nga tubtub sa karon nagahulat sang sabat sa mga promisa sang iya sini pinalangga nga boyfriend sang una kag bana niya subong. Hindi na, balanta na karon gani, relax lang kamo. Preparar nyo lang inyo sini mga reactions kag inyo man nga mga advice sa itong letter sender. Kag, syempre, ara sa atong chat room, pwede man kamo dira magka-comments, no? Sa atong sa ni chat room. Kag, magluwas sa sulat nga basahon ni Tita Wilma Subong, ara man, ang atong tag sa ka-zodiac sign para man sa atong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw bantayan naton ina. Kag ay gali mga anak. Kung ano man tupiko naton sa sininga hapon. Sa aton halin sa aton sini mga kabataan, sa mga bata nga nag-eskwela, bisan sa mga toddlers batita we, no? Sa mga estudyante naton from elementary to high school, college, kag bisan pa sa mga hamtong na, kag sa mga may edad na. Kinaglan hibaluon na to. Nang partisan mo to, hindi kakalabanan, subong wala na nagapamahaw mo. Ha? Ibala? Yes. Pero dapat bala mga anak, hibaluon na ton, kagluyag man naton ina ipahibalo kung bala importante ina. Dapat bala naton ina skip o kung hindi. Dugay-dugay. Pero since nga pet sa Jesse 8 na sa karon nga adlaw, ang mabatian mo naman nga mga istorya na dira sa palibot masiling na sila marites gini si Tita Wilma, pero hindi na realidad ina sa aton pagpangabuhi nga lapaw ng pizza 15 manugtapos na bulan, ano ba lang sunod neton nga mga obligasyon nga palaabuton.
sa mga handuraw iya sang ila sa ni mga minatay sa ila mga pinalangga nga mga nagtaliwan. Syempre, di bala, manug-abot ang Nobyembre 1, Nobyembre 2, since naanad kita nga nagapreparar kita iya sa Nobyembre 1 sa mismo adlaw sang Todos los Santos is November 1, All Saints Day, kag November 2, amo nang Piesta Minatay, amo nang All Souls Day. Pero naugalian naton nga kita nagapreparar iya sa pizza uno pa lang. Nami nga balita iya Nami iya nga balita sa mga luyag mag-bonding, lawig-lawig, malawig-lawig nga pag-inupdanay sang pamilya. Kaya malawig mo ang Oktobre tubtub sa 31. O, di ba? Ang sa 31, nagtupa sa Lunes. O, di ba? Lunes to Biyernes, Sabado, Domingo, o 29, 30, o Domingo, Sabado, Domingo, pagka Lunes, deklarar sang presidente na it's a special non-working holiday. Gindeklarar iyan ni Presidente Bongbong Marcos nga special non-working holiday ang Oktobre 31. And then, All Saints Day, November 1, November 2. Tinabot silingon, ginapahanugutan na naman nga mag-updanay isang malawig-lawig nga pila ka adlaw ang mga magkapamilya para nga ma-enjoy, diba? Para nga ma-enjoy ang makabig naton long weekend, diba? Kay Sabado, Domingo, ma-extend pagka Lunes, may angot man sa iton sa ni pag-obserbar sang sang Todos los Santos, All Saints Day, kag Piesta Minatay na. Mamangkot lang ko ano naman yung plano nyo nga ipreparar para sa inyo pag celebrar sang aton sa ni Todos los Santos. Hindi bala? Ano nga pilit ang involved mo pero kabalo na ay kabugat bala konting bonta tinggalin tita way man kami nung bakal kung may sobra-sobra lang na kung pwede ka bakal pilit subong pagkadaso naman nga si Mana pwede naman kita ka bakal kalamay nga puwarti ka mahal pagkatapos updan tabi nga daan kandila nga i-preparar ta na kay ang gata iya sa mismo sang adlaw na natong pagluto kay ang pinagin nga hindi ka madula iya sa preparasyon sa Fiesta Minatay ang suman. Galing lain-lain lang nga pamaagis ang pagluto sang suman. Sino ang manamit magluto sang suman? Wala niya sang damo pang siling himuon taya in modern time. Nami ginang sinang una nga suman nga ang imo balaya ingrediente. Pilit lang, gata lang, pagkatapos ining kalamay lang, pero galing ko na ako magsuman kalamay, pero muskubado para hindi tama katamis na, di ba? Nami ginman niya. So, panamit-namit luto, suman. Babutan nyo gusto ba nga Tita Wilma? Apolo suman. Pagkatapos dilawan ko, di inding pinakamanamit nga suman, kag mananaman. Abaw, no pa nang hindi mabadula sa Fiesta Minatay nga mga preparasyon, bayi-bayi, kalamay hati, amo ginang pinakamakapoy galing, no? Kalamay hati, pero may namit gidyang kalamay hati pagyan. Nami kalamay hati, kung inang madumduman, kung nanay si nanay, kung magluto, kinanglan niya day, magsarungkay ka, paghakwat mo yasang imo sini nga luwag, gaupod iyang kalaha mo, amo na, suno sa aton mga katigulangan, ang manamit kag matutuod gid nga kalamay hati. Hindi subong nga lugayon mo, daw linugaw lang, so mo malamalagamay, kalamay hati na, matilawan, tagina, kag ang bayi-bayi, hindi lang ginaling namin yung binayugin, ay, Tita Wilma, ara ka naman. Kag ang inday-inday or muasi, no? Sa tabok dagat sa panay muasi ng panawag nila. Inang ginaling nga pilit nga ginapalutaw, kung sa Tagalog palitaw, diri sa aton inday-inday kay damo man mong toppings siya mo. Iban muskobado butangan sang lagan lang na sang sesame seeds, lunga kag bukbukon kag impon amo na. Ang iba naman bukayo, di bala? So, handura lang ta sa kanamiton pero wala ta kabalusang kamalahalon. Ay.
Okay, istorya gamay lang na, pero at least makahagtag naman sa aton sang ideya, kung ano mga dulumdumon na ton, pero siling nila tawi namit gidyang Balenciana. Apolos na lang namit, basta involve ang pilit. Okay, yes. Alauna 46 Action Radio Philippine Standard Time. Padayuno na to niya, ano na naman ang informasyon nga mahatag ni Tita Wilma. Sa aton sa ni mga palangga nga mga tagpalamati. Ang nahambal ko na mensionar ko kay ina ang pamahaw. Di bala, may ada kita tatlo ka regular meals sa adlaw-adlaw nga tanan, pamahaw, paniaga, panyapon, breakfast, lunch and dinner, di ba? Pero ang hambal na gani, kag bisan ibasi pa sa mga pagtuon. Pinaka-importante nga hindi gid naton paglikawan nga hindi makaon. Amo ang pagpamahaw. Kay ti start amo ang pag-umpisa sang adlaw, ang pagtrabaho, so dako gid ang role sang pamahaw sa itong lawas sa mga estudyante kag sa mga nagatrabaho, di ba la? Oy mga bata, okay lang ina kung kaisa nga magpanyaga matimo ka lang. Pero ang pamahaw kinanglan full meal kagid sa pamahaw. Kay ang pagpamahaw nagabulig sa inyo brain development, nagapaalam sa inyo mga anak. Kag sa mga nagatrabaho, nagahatag gidya dugang nga energy para sa inyo, right? Nagapapagsik, nagapakusog, kinahanglan gid. Amo na kinahanglan, mamahaw gidya. Ano pa gid Tita Wilma? Sa mga nagadayet, dako ang bulig sang pagkaon mo sa pamahaw sa imo iya nga pag-diet. Kay nga, hindi kaya makabatsyag sang kagutom kung nakapamahaw ikaw sa aga. Kag kun ugto naman, sa pagpaniyaga, hindi ka makakaon sang damo. Kay nga, hindi kaya tama kagutom. Makakaon ka sang husto-hustuhan lang. Pero kinahanglan, mga anak, hibaluon man naton kung ano mga masustansya, kag mga manami nga pamahaw sa aga. Hindi tosino, hindi chorizo, kung ano pa ginang mga luto na, ang nami sa aga, suno sa mga expert, kag sa aton mga dietitian, mga nutritionist, nami gidya isda kag utan sa aga. Na pwede gid ina, na isda kag utan sa aga nami gid. O pinirito nga bangro sa aga, dason parisan mo utan nga munggo nga may utan nga munggo sa may dahon kamuti or let's say balunggay lang or pichay or tangkong, masustansya kag manamit na ina. Ang sardinas pwede man, ni mo masudan sa aga kag inang tabagak bala or ang ugayan na balingon na sustansya, masustansya man saga. Kay nga, damo na siya protein content kag calcium. Kinahanglan kun aga mga anak kag sa mga nagatrabaho na may manabalaan tani nga informasyon para sa mga ginikanan kag sa mga nagatipan sa mga kabataan, gatas or if not sa mga dalag ko, may yogurt ka na lang. Kaya ang gatas kompleto sa protein, may carbohydrates, may fats pa. Ang skim milk o kanang yogurt, bagay gid ina sa mga medyo chubby-chubby. Kag bagay man sa mga diabetic. Kag inang mga kauturay naton nga may cholesterol. Kag isa pa gid sa pinakamanamit is, ang egg. Itlog na basta wala ka man lang sang ginabatsyag or wala ka problema sa heart mo, na wala kaya problema sa heart, wala ka man problema sa imo cholesterol, let's say, pwede ikaw makakaon itlog everyday. Na isa ka itlog kada adlaw. Inang boiled egg lang gid kay masustansya na ina kag nagapabaskog na ina sa imo. Pwede ka gid magkakaon sina adlaw-adlaw. Basta take note, wala kaya health problems or wala kaya heart problems kag ang imo cholesterol hindi mataas. Kag kinahanglan gid sa pamahaw kaon ikaw prutas. Namit saging na. May pa sa pagpamahaw mo dapat may saging, if not apple or mansanas, hindi gani kapayas, hindi gani paho, kay nga na rich in vitamins and minerals gid na nga mga
prutas, pero limitahan man, hindi ka ubuson gid. Mga isa, duha ka bilog, okay na. Sa masaging, isa, okay na. Sa apple, pwede mo na siya matunga, karon naman, pwede gid. Sa paho, or let's say sa mango, 1 to 2 slices na isa or duwa lang kay kung diabetic ka gani tunga-tunga lang na pwede sa isa ka slice may kaon mo no para hindi ka tambok. Oatmeal, gakaon man oatmeal. Yes, amo na kay Tita We, kung aga oatmeal ginabutangan ko saging kag ginablend, okay na butangan gatas. Yes nanan. Kinahanglan magkaon ka oatmeal, isa kay tasa siyang oatmeal every day. Kay nga ang oatmeal nagabulig panubo sang cholesterol sa aton dugo. Mga 10% sang cholesterol sa lawas mo. Oatmeal, hindi ka mo nakauyon. Ako kauyon ko na. Na-use na ko na every morning. Butangan ko isa kabilog saging, kag sang akon gatas, i-blend ko na siya. Okay na, tubtumag ugto okay na si Tita Wilma. Okay, cereals. Nami, man sa mga kabataan, di ba mga cereals? Medyo mahal-mahal ang cereals. Pero bugana ini sa vitamin and minerals. So, may say bugana rich, rich in vitamins and minerals. Tikon i-mix mo ina sa gatas, very nutritious gid. Ilabi na sa mga kabataan. Sa mga estudyante, takon aga, pwede gina, kung kaya pa malang sang powers, sang aton mga ginikanan ang pagbakal sina. If not, syempre pa ay naroon ginaton ang kabataan naton nga makapamahaw adlaw-adlaw. Kaya nga, nanutisyahan ko, nanutisyahan ni Tito Wilma ang aton sini mga kabataan. Kun aga, nagakusmo, nagakahulog ang guya kung makita ko na nung sudan. Amo nang siling naton nga i-inspire naton ang aton mga kabataan nga sa aga kinanglan makakaon sila. May sabaw kung pwede pa man lang kita makatula isda aga pa kung may ara dira, mas manami, kag kinahanglan nutritious. Kay tiang iban hindi na ko yung magkaon man, anad na biya muna nga adlaw na permiti way nagakaon. Kinahanglan gid mga anak, may pamahaw gid kamo kun aga. Kaon gid pamahaw. Kay dira kita nagakuha energy naton sa bilog nga adlaw sa pagtrabaho kag sa inyo man pagtuon. Nagabulig ina sa brain development ninyo. Mga kabataan, yes, hindi lang ina mapuslanon sa aton mga kabataan, sa aton mga estudyante, kundi sa tanan gid nga miyembro sang aton sini pamilya. Alauna 54 na Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan anay na to ng aton sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo.
Pero sino to Facebook? Imo to Facebook? Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasitikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tiyasaling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dahil. Sa mga naka-online na tunda nga mga kauturan, sa mga naka-online naman dira, yes, John Ricky May, hi Tita We kuno. Bago lang na siya bago. But anyway, thank you, kid. Welcome sa This Is My Life. John Sir na, mayong hapon, Tita We, kamusta kag sa tanan? Mayong hapon man. Salamat, kid. Kag, yes, si Ma'am Ana Sinoro, Araman. Si Cynthia Peñas, good afternoon. Mayong hapon ko no, Tita Wilma, God bless you. Salamat, gid, ma'am. Init naman, okay, gid. Wala ka... Kumbit, okay. Wala ko, sorry, gid ma'am ha. Okay lang na siya, ma'am. Ma'am Ana Sinoro sa La Carlota, thank you, gid. Ray Flores Barioga, mayong hapon, Tita We, kag tamyaw lang happy birthday. Kay Welmar Gaetano, nga nagasaulog sa niya kaadlawan subong gid nga adlaw. Enjoy and God bless. Again, Welmar Gaetano, happy birthday. Bibiane Calanza Emesino, mayong hapon. Gamonitor lang sa Action Radio. Dapat mamahawgid bisan gamay para may resistensya siya. Yes, ma'am. Thanks, gid. Ma'am Ana Sinoro. Ako iga pamahawgid ko yan, ma'am. Defensive. Good PM. Tamyo ko lang kay RR Joy. Kag Edgar Cepeda. Julius Celis from Jonalyn Inial de Crypto. De Cripito. Ano pa gid? Di na siya. Namit ang kalamay, mas kubado. Yes, ma'am, agree ko da. Jonalyn Inyal de Cripito. Sa tanan nga daycare workers, DSWD, sang Valladolid Head and Staff Department, boy, nagapamati gid sila. Jonalyn Inyal de Cripito, mayong hapon. Kag mayong hapon, kag salamat gida sa mga daycare workers. Sa DSWD sa Valladolid, sa staff, kag sa head, thank you, kid. Mahal, importante. Yes, never mind. Kung don't mind, ang mahal, importante, may pagkaon. Yes. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat, keep safe always. Yes, Raymar Beranyo Lingoste. Hello, Titi Dennis Tiboria Roma. Kamusta ikaw, Sir Dennis? May damo gid nga salamat sa imo, na? Kag amuman ko da oatmeal pag udto regular meal pagkagabi oatmeal naman okay, Evelyn Sinaon, monitor lang kami nila ni Hulag Aising Purok Gaysayno Barangay Alihis. Salamat gid. Okay, kag yes, salamat lang da. Okay, enough lang na anay, abalikan ta lang kamo karon, ha? Okay, thank you gid. This is my life.
Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Aton sini nga text hotline
Bisitahan ko anay kadali antes ko magbasa sang aton sulat para sa siningapon. Buhinan ko lang ding ila mga mensahe. Inday we, good PM. Nalipay gid ko kay nabasa mo ang akong text kahapon. Now nagapamati gid ko sa imo program. Nanay mo ni Auring sang Barangay 27. Maukod kag mauti gini si Nanay Auring mag-text, no? Nanay Auring, may damo gid nga salamat kag mayong hapon. Mayong hapon tawe, panyaga talaswa kag sinugbang nga gusaw. Tatay Tony, namit naman iya panyaga. Basta gusaw nga labas, tay to nami gidiyan, Tita mayong hapon, tamyaw ko lang magulang ko si Ricardo Aliosa, sang Gimaras, Mampay. Ang nagatamyaw ang iya manghod. Yes, thank you gid Ma'am Yolanda Pasamante sang Bago City. Hasta lang ko diraan ay balikan ko lang na karon ang iban pagidnaton nga mga great hymns. Tita Wilma, how many days before Christmas Day? Pila na lang? Wow, 68? 68 days, Christmas Day na, ambot lamang giliw. Ako mauna na lang kuya, nga daan tamyaw sa inyo. Tamyaw lang niya si Tita Wilma, hasta lang kita dira, no? Manamyaw lang ako sa malipayon nga Pasko sa mag-aabot nga Disyembre 25. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Yes, ang atong pagbasahon sa siningahapon nga mensahe halin sa kay Inday Maribel. Si Inday Maribel sang Bacolod lang siling niya. Hindi lang pagbasahon ang iya complete address, kundi ari lang siya sa Bacolod. Mensahe ni Inday Maribel sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa tanan nga nagapamati kag nagaupod sa This Is My Life sa ila mga radyo? Kag sa tanan man nga ara sa FB Live sang Aksyon Radio Bacolod. Tita Wilma, gusto ko man i-share ang part sang akon life. Natungod ini sa promise sa akon sang una. Sakit gali, tita, ang magsalig sa pangako nga wala gid na tuman. Kabalo ka kun nga sang ginapangaluyagan pa lang ako sang akon boyfriend, kadamo-damo sa mga promises niya nga wala gid na tuman. Kung sa bagay, amugin man na ang mga nagapangaluyag. Halos i-promise ang sun, ang moon, ang stars, ang heaven. Pero wala man lang matuman, kag hindi gid matuman. Kag makambig ko ang self ko, Tita Wilma, nga isa ako sa mga tanga nga nagsaling nga magtuman ang promises sang nagpangaluyag sa akon. Huugali, tawgon mo lang ako sa ngalan Maribel, 27 years old. 18 years old lang ako sang ginpangaluyagan ako sang mister ko nga si Hector. Si Hector, Tita Wilma, kung lang taon mo ideal man gid. Tall, dark, and handsome.
Kag kung tulukon mo siya, tita, ma-in love ka gid. Kay kon ang iya mga ginasuksok ang tulukon mo, pulos na tanan signatures. May mga jewelry pa na siya. Kag napapati niya ako sa iya mga promises. Amak mo ang hambal na sang una sa akon, nga ma-honeymoon kami sa Paris. Ba sa Paris, gidya? Kag paistaron niya ako sa dako-dako gid nga balay. Kay duwa gid ya kadako mo kundi dako-dako gid nga balay. Nga may mga kabulig. Di wala man ko choice. Kay 18 years old pa lang ako sang una, ginbaton ko siya. Kami nga duha. Kag sang ulihi, pag 21 years old ko na, nagpakasal kami. Nag-estar kami tuo diri sa Bacolod, pero sa gamay man nga apartment. Sanggin pamangkot ko siya kundi ina ang pangako niya nga honeymoon sa Paris. Kag dako-dako nga balay, ang sabat niya sa akon, maninguha pa siya kuno sa pagnegosyo para nga mahatag niya ang tanan niya nga promisa. Pero Tita Wilma, halos 5 years na kami nga kasal. Kag may isa na kabilog nga bata. Kag wala pa natuman ang pangako niya. Bisan isa lang gid. Pero hardworking ang bana ko. Bisan wala kami sang bag-o, kag maayo gid nga car. Car gid yung nagamit nga term. Nakabakal siya second hand. Di happy man ko kay hindi kami mabudlayan sang akon anak. Sa tuod lang, Tita Wilma, good provider sa Hector. Kag pirmi maayo ang amon ginakaon adlaw-adlaw. Galing ang kalain sang buot ko hindi gid madula. Kay wala gid niya nahatag sa akon ang iya ginpangako. Ano mayo ko na nga himuon nga matuman niya ang iya gin-promise sa akon. Salamat gid. Lingaw-lingaw lang ning akon Tita Wilma, pero tuod ni Maribel. Okay, Inday Maribel, sa imo salamat gid. Mayong hapon. Kag bisan si Tita Wilma nga nagabasa, nagayuhom at sa kaundan sang imo sinimensahe sa aton Facebook account. Bisan wala na period, wala ka magin-intindi ko gid, kag gina-enjoy ko gid ang tag sa katinaga nga imo nga gin-type. Ang kabalo naman kita sa mga kabataan subong ilabi na kung mahiligon ka sa cellphone ang gamit mo. Ang mga style bilis ang pag-text, sang pagsulat sang mga tinaga. Unlike sa amon nga mga pang-idaron, sa mga 50s and above, mag-send message kompleto na iya. Hindi ba la? Subong niya kadamo. So, mamangkot pa ko na di sa mga millennials naman. Anong butsilingon sinang MBTC? Anong butsilingon? Yes. Para nga hindi man kita bala magmanul-manul, how? Na? Wala sang malain sang nagapamangkot. Wala sang malain sang nagapamangkot. Importante wala ka nagapakuno-kuno nga kabalo ka, pero gali kaging man wala ka sang nahibaluan, no? Wala kuya nahuya mamangkot ya, kay nga gusto kuya makabalo kag makaintindi sang tanan. Di bala diri lang ko gani kaintindi kung anong ginatawag nga marites, diri lang ko nakabati kun sinuna si Marisol kag sinuna si Maricon, ang mga amo na galibong ang mga anak nagayuhom kag gina-enjoy ko inatan. Ay hoo, Inday, sa atong letter sender, Inday Maribel. Una-una sa tanan, ginapasalamatan gini Tita Wilma. Ang imo mensahe. So this is my life. Salamat kag mayong hapon sa imo. Kumayo siguro kun ara, siguro tani si Toto Hector ba makayuhom gid si Toto Hector mo sang imo sinisulat. Pero kung ako, hindi na ko mangita sang iban pa or hindi na ko maghulat pa
nga matagaan sang katumanan atong mga material niya nga mga pangako sa akon sang tion sang dalaga pa ako. Sang dalaga pa ikaw na gimutang ko lang ng kaugalingon ko sa sitwasyon mo. Anhon mo ang mga material nga bagay sa sininga kalibutan. Ha? Nga hindi ka man malipay, kag hindi mo mabatyagan ang satisfaction kag contentment nga ginatawag. Diba na? Kung lantawon naton, maswerte ikaw sa bana mo. Ha? Mamangkot lang ko sa imo. Ngas na subong may bata na kamoy sa kabilog. Hindi kami makasiling pa ko medyo may pagkabata-bata pa siya. Kapila pa lang siya 27 years old. Na? May ara pagid ka pagka-childish kay the way nga magbalay ikaw sang imo message bala. But anyway, okay lang ina. Kay ti ang aton entertainment, ang iban maka-relate, ang iban hindi man makarelate ka mo si sang una pa na iya mamo na sila di bala masiling sa ay sang una pa na iya Tita Wilma wala na iya subong hindi naton ina masiling wala na nagatabo subong kag hindi naton mapanginwala ina kay tubtub sa karon may ara pa iya nga mga tawo nga kun magpangaluyag puno sang promesa puno sang pangako na. Pero kabalo ko nga nagpasugot ikaw nga mangin girlfriend niya sang una tungod sa love nga nabatyagan mo. Kay ti sino sa imo tungod sa mga promises niya kung makasal ka mo, di nga mo mahanimon, wow, sa Paris. Di nga kag diyan pati paistaro niya ka sa wow. Dako-dako nga balay nga may mga helpers pa. Bisan sino siguro maganyat sina. Na? Pero kung hindi ikaw mangin literal sa sitwasyon, kung hindi ikaw mangin literal sa sitwasyon, masiling ka, din man naman, imposible. Galing ka masiling ka, para sa imo daw mapati ikaw, tungod magporma si Hector sang soltero pa, ay ka very guwapo gidi ya. Kagsiling mo, ideal man. Gidi. Di magsiling ka bala tall, dark, and handsome, lilagsun ina sa mga babayi. Ikaw maswerte tungod iya gin pangaluyagan, kag ikaw ang iya sinigintan ayan sang iya gugma, kag sa imo nagpropose nga pakaslan ikaw. Para sa akon, hindi importante ang dako-dako gin nga balay o kung dalon ikaw sa iban nga bahin sang pungsod. Kung wala man lang sang kalipay. Kung wala sang paghigugma. Di ba na? Anon mo ng kwarta sa kalibutan? Kung hindi mo mabatyagan ang contentment sa imo pagpangabuhi, satisfaction ba? Kag kung kulang ikaw sa imo spiritual life. Ari na lang kung naga-worry ikaw, kag naga-problema ikaw, mamangkot lang yan si Tita Wilma sa imo, Inday Maribel, love mo pa si Hector? Or love mo bala si Hector? Ginpalang ba mo bala siya? Love mo si Hector? Ginpalang mo bala siya? O kung ginpamana mo lang siya tungod sa iya mga ginpromisa sa iya nga dalon kag ihatag niya sa imo ang kahamungayaan sa pagpangabuhi na ay ho. Kung tinawin natin Inday, hindi na siya importante sa liwat nga ginmuno ni Tita Wilma kaina. Kag tanawin natin ang kalidad sang bana mo. Bisan nakita mo nga hindi gidman mataas ang level sang pagpangabuhi niya, pero nakita mo nga good provider siya, mabakas siya, mabuot siya, mapinalangga. Ay anak, ano pang pangitaon mo? Dulaan na sa pensar mo, na mo na bala, kakasan na sa imo pensar, ihaboy na, focus ka sa pangabuhi ninyo nga tatlo sang imo anak, kag ni Hector. Pasalamat ka, ha? Kay nga, bisan ay iban na gani, pagkatapos na kasang, di pati ka manda kung di agwanta ka. Di ba may mga something, may mga amusin ng mga lalaki. Pero pasalamat ka kay hindi iya siling anong term dungol ang imo sinibana. Hindi siya dungol. Kabalo siya yung mga budlay, kabalo siya mangita trabaho, kabalo siya mangita kwarta. Ang ibanda, mas di malas kumparar sa imo. Kay nga, ara tuod, kompleto. Matahom ang balay, kompleto ang mga appliances, matahom ang mga dekorasyon sa sulod sang balay. Pero kung singgitan, gani kagawayon sang bana, kung kaisa dapatan pa sang mamag-an nga kamot.
Pili ka sa mapinalanggaon nga bana nga mabakas nga simple lang pero may kalipay sa sulod sang balay o kunin ang hamungaya ka pero hindi ka malipayon sa imo mga hulag na hindi na to pagpaminsara ng honeymoon nga ato balihon mo na lang nga ang imo honeymoon sa Paris upod sa imo sinibana amo inang mga pagpaninguha niya para matagaan ikaw sang bisan simple nga pangabuhi apang malipayon. Nagapaninguha siya, di ba? Gapaninguha siya bisan paano. Nakabakal siya sa lakyan, bisan suno sa imo hindi brand new kag hindi ginamit nga sa lakyan, pero bisan second hand lang, pero at least why ka mo, ikaw mo nagkambal, wala ka mo nabudlayan sa imo anak. Kag good provider pa, mamati pa nun, mapinalanggaon, ano pa man, sus anak, hindi na, tama na. Ang mahambal ni Tita Wilma, pasalamat ikaw sa mahal nga Diyos. Nakasala po ikaw sang lalaki nga mabakas, responsable, mapinalanggaon, mahigugmaon, kag yes, pasalamatan mo ina, kag himua pagin nga, mangin prayerful kamutanan sa sulod sang panimalay. Kag as mentioned as always ni Tita Wilma, nga himuon naton nga sentro sa sulod sang aton panimalay ang pulong sang Ginoo. Siya mismo ang updo naton sa aton pagpangabuhi. Amo ina iyang pinakaimportante. Hindi ang mga material nga bagay. Kay my dear Maribel, ina nga mga bagay, hindi naton ina kinahanglan sa pihak nga kinabuhi. Sa aton padulungan sa ulihi. Aton ginapangita subong dapat ang aton mangin partner isa ang inyo objective sa pangabuhi. Para lang sa kaayuhan sa inyo pagpangabuhi, ma-raise ninyong inyo kabataan sa maayo, mapadako, matudluan sa maayo nga value, na inang mga kabataan nga bisan simple lang pero mapabugal sang ginikanan, hindi na tamangita sang kung ano pa. Kinanglan tun-an naton sa aton kaugalingon kung paano naton maangkon ang ginatawag nga contentment, satisfaction sa aton life. Okay lang na iya nga ari lang tadi sa tunga-tunga na sa average level sa aton sinipagpangabuhi. Importante nga ma-overflow kita sa aton spiritual life. Amo nang pangitaon ta. Amo nang pangitaon ta. Kaya until now, bisan si Tita Wilma is still searching. Ako mapangita kung paano ko pagin ma-overflow ang kong kabuhi nga malipay ako. Amo na siya. Kag kinahanglan tanan gid sa aton life. I-enjoy naton. Kag pasalamatan ginaton sa mahal nga makaako. Amo na lang na. Hindi ta mangita sang hindi ta kaya pangitaon kag ang kunon. Let's be satisfied sang gina-provide niya sa aton adlaw-adlaw kag be thankful. Masiling ti amo na ni sudan ta mantiner ta amo lang na basi adason nga adlaw mabless ta ni Lord namit naman naton sudan, right? Na amo na hindi kita mangita sang wala ka masakit ang ulo malingin imo ulo dason mangutang ka kag mangutang ka. Paano na kung mangutang ka kung daw wala na kid. Kag kinanglan kabalo ka lang magpalakat sang tanan. Ating huaon naton Inday Maribel nga maangkon inang spirit of contentment sa aton sinikabuhi. Importante gid na. Paano ang pagpangamuyo? Importante. Kay nga sa pagpangamuyo wala sang imposible. Siling ganin ni Evelyn Bermeo. Inday Maribel, pasalamat ikaw kay bisan hindi brand new imo sa lakyan may ara ka sang sawala. Yes, kita mo ga-react si Ma'am si Inday Evelyn Bermejo. But insakto gid man siling panimawana sa sinoro sa Sandro importante palangga ka sang bana mo kay good provider siya. Wala ginapaugtas, responsable nga bana. Pangamuyo mo gid ang bana mo upod sa anak mo. Amoy ng pangabuhi, ang pangabuhi gid importante, di ba? Hindi balaza, ngayong hapon man kag salamat ay importante gid na iya mga anak.
Tita We, siya, Tita We, natuman gid ang ila honeymoon sa Paris, parisukat nga kwarte, pero hindi man sulok, 34, 38 ba? Oo, may hugot man to. Siling gani ni 8220. Day Maribel, diskarte na namon nga mga lalaki. Kung piliton mo siya, ka-promise. Importante palang kakabana mo. Perfect nga lang gagay ni ta Wilma. Tatay Tony, salamat gid mo ginasuportahan gid ko ni Tatay Tony. Madamo gid nga salamat. Ang hambal naman ni 3716, mayong hapon, hindi man na importante ang mga material nga bagay. Ang mahalaga, malayo ang inyo, maayo, I'm sorry na-misinterpret ko lang, maayo ang inyo pag-upod. 3716, madamo gid nga salamat. Kita mo na, mga pila pa lang na sang ila sini nga mga reaction inday marikar. Ay, tawe. Good PM. Happy man. Ay, kakapo. Happy man. Ay, kakapoy. Bag-ulang ko katapos panglaba. Tiari naman ko sa balkon gapusing. Para kahingagaw text sa imo. Ay, Layla ka ho. Siling ako si Layla naman ni. Layla sa din ka gani. Ari man family ko. Taga Abiniquil ko. Man, tanga family. Kag taga dito ko. Gaestar sang una. Family Robles, Cervantes Medel, amigos kay listener mo man na sila ta. Salamat gid sa pagbasa. Okay? 7613, salamat gid. May ara pa na karon maayo pag gid nga mga mensahe. Bantayan lang natin hininibla sa maayong gid nga advice ta we. Okay, let's 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa nga pila ka mga importante nga mga commercials para sa atong horoscope karon nga adlaw. Life extended. This is my life. This is my life. Ang tagsakata. Ana, siling ni Ma'am Virgie, present kami gyapon diri Tita Wilma sa may Salin Homes. Kami ni Day Thelma, Guico, ni Lydia, ni Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lambert sa may Buena Park. Stay healthy always to and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, sa inyo gid tanan-tanan. Happy birthday kay Aryan May Shason Biboso sang Abuanan Bago. Halin kay Carmencio Shason Biboso. Salamat gid, na? Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Roxelle Queenie Delmo on her birthday today. Thank you. God bless you and your family circle. Okay, thank you, gid, Ma'am Elizabeth. Thank you, gid, for the prayers and the love. Salamat din ka madamo sa imo, pati na sa flowers kag sa kisses nga ginapadala mo din sa amon sa Action Radio. Especially kay Towe. Mary Joy Victorino Flores Macawili. Tawe, good PM. Ayo lang pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Karulan, Kabangkalan City. Okay, salamat, gid. In my dreams na lang. Mama Ana, so, Inday Marabel hambal ni Ma'am Ana, in my dreams na lang ka-honeymoon. Kamo may anak na gani. Upo sa inyo anak, amo na lang na eh. Ay, nga mga anak ko. Hindi mo gituod, mapakta ng dalagan sang panahon. Okay? Martin Aliling, good afternoon. Salamat gid sa imo. Good afternoon po daw siling niya. Hello, good afternoon. Please greet kay nanay, kay tatay, kay baby James. Salamat gid tita from Mimi. Okay. Mimi Dinoy. So mayong hapon din na kay Jerome, kay Jerome kay Ruming Dinoy. To baby James, good afternoon man. Mayong hapon Tita Wilma ang tupi na sugaton, kompleto ginibala si Ma'am Jinky mo. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Star and Doc Mayon, Mama Lulet Dialegdon, kay Papa Joe Dialegdon, kay Alma Ulegon, kay Noel Amar,
MJ Shason, and all my family dira sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. God bless. And stay safe, everyone. Thank you, gid Ma'am Chinky. Novi Magapan, salamat gid. Monitor lang sila kuno sa Barangay Pandanon, DSB. Kagaraman si Ma'am Ruchel Fulgencio Susana. Kag, Dennis Tabianosa, nga barbero namon. Maayong hapon, ginatamyaw ikaw ni Ma'am Ana Sinoro. Okay. Kag, diraman kay Sir Alex Montesa, no? Good afternoon, Sir Alex. Salamat gid. Mayong hapon lang da ko, no? Ari lang ko naga-monitor sa pagbulos ng programa mo. I-share, like ko, no? Okay, keep safe, gid. Thank you, gid. Tamyaw ya lang si Ma'am Vanessa kag si Doc Mayo Merly, Sir Mileli Oligo. Damo gid nga salamat, Sir Alex. Salamat man. Kag, yes, Inday Alma Gonzales Posisyon, madamo gid nga salamat. Okay, enough lang na, balikan ta lang kamo karon Salamat gid. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang, blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay bas kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no nga kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya. Kaya, Ma'am Lani Herumiano, good afternoon, Ma'am. Thank you, Gid.
Thanks for the kiss you sent sa Action Radio kay Tita Wilma. Ano ni si Ma'am Ana nga pangayo siya pasensya aga kung mapapray sila siguro, no? Well, anyway, sige Ma'am, go ahead. Mayong hapon lang da kuno hambal ni Ma'am Jinky Dialagdon. Ma'am Jinky, thanks gid ara siya gopod sa atin online. Kag ara man si Sir Rufino Eragabino sa may Handumanan. Ara na siya sa Handumanan. Di Bless Sir Rufino. Gaupod siya sa iya radio. I know, gaupod man siya online na. Ga-monitor lang siya kuno. Kung si Sir Mileli Uligo, di lang ko sa MH Del Pilar. I don't know, saktos Tito We. Di ba lang, Sir Mileli Uligo? Yes, ara sa MH Del Pilar sa may Sarabia. Alas 2:41 na Action Radio, Philippine Standard Time. Padayon lang, Tita Wilma. Sa taga Binikwil kami sang una, galing kay wala na kami tubalay. Mo nagsaysay pagid siya, na? Pagbag-od, ti kadalaga na ko subong, nag 1 year pa lang sila sa September. Naguputi ari. Okay. Lapit kami dito sa Mambukal Summer Resort. Pwede lang malakat. Thanks, gid ba? Nagsaysay kapag gida. Sa may barangay Sinana. Kay Sinana Yara sa barangay Minuyan. Kay taga-dira, gid, si Tatay Lapit. Okay. Salamat, gid. 7630 na tuman gid, Tita Wilma. Ang iya pag-text sa This Is My Life. Alas 2:44, relax. Maga-horoscope na si Tita Wilma. Bantayin niyo zodiac sign. Para naya karon nga adlaw, Martes, Oktobre 17, tuig 2022. Una-una ito ng zodiac sign nga Libra. Yes, ang mga Libra, amoy ni mga natawo, Setiembre 24, tubtob Oktobre 23. Mga Libra, suno sa inyo horoscope, ano man nga klase sang imbitasyon, kung pwede, balibaran nyo anay, likawan nyo anay ang paglingaw-lingaw, Libranians, tunan nyo man anay sang maayo dira kung may ara kamuda mga agreement, o kung may ara kamo dira mga kasulatan nga dapat pirmahan, hindi gid magpadaso-daso, basahasang maayo, pamangkot kung hindi maintindihan, kay basi bala, hinulsulan. Kay isa pagin Libra, kung may plano kamo nga magbiyahe or mag-travel, paiway lang gid anay ha, kay nga mauyang lang gid kamo sang panahon, suno sa inyo zodiac sign. Maswati nga mga numero 5, 15, 24, kag 30, pink is your lucky color. Kaya tuwang na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman mo Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Para manumbalik ang imo kapag 6 Scorpio. Suno sa imo horoscope, pulo pamasyar, relax. Amo nang himuon mo or ninyo para makabulig sa inyo lawas nga mangin mapagsika mo. Subong lang nga adlaw likawan nyo lang nga mapikon kamo. Scorpio, batian mo na. 8-10, 13-25 mga maswati nga numero. Orange is your lucky color. Sa iluhan naton ang Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ara naman, Sagittarius or mga Sagittarian, liwat ginapahanumdum ka mo. Bapa mo ka na. Nga ang true friend or matudtuod nga abyan, sa kamangayaan, kagkapiutan, nagaunungay. Sa ups and downs mula sa inyo life, ara ginaya. Kag ginapangayuman sang panahon, karon nga adlaw, para sa imo, nga para mahibaluan mo ang matudtuod sa peke. Paano man? Kabalo ka muna. Okay, maswati nga mga numero 8, Justice 19, kag 31. Dollar green is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn na gayong gid. Disyembre 22, tubtubinero 19, yes, Capricornian. Kung may trabaho ka, pero abi mo may offer nga bag-o para sa imo na. Kinahanglan lang gid dira Capricorn, pamensaron mo gid anay sang maayo, tulo timbang-timbangon mo gid kun bala maayo ang idulot sina sa imo kumpara sa ginaangkon mo nga trabaho sa karon. Maswati nga mga numero Capricorn
Jessie says 2031 kag 40. Your lucky color is maroon. Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, ikaw Aquarian or kamo mismo nga mga Aquarian, nakahibalo ka mo sang husto sa sala, right? Pero kung pwede pa lang, likawan ninyo nga magpasilabot sa desisyon sang iban. Kaugalingon mo nga problema, amo ang atubanga. Maswerte nga mga numero sa mga Aquarius, 14, 19, 21, kag 39. Purple is your lucky color. Ang Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, ang mga Pisces, subong malipayon na. Malipayon ang mga Piscean karon nga adlaw. Kag halos tanan nila nga makilala, ba makibot gid sa ipakita nila. O ikaw nga Pisces, ka makibot ng mga friends mo, pamilya mo sa makita nila sa imo. Abi mo kung anong rason is about love. Okay, aara kita dira. Uno 9, 12, kag 28 mga maswerte nga numero. Your lucky color is cream. Nabatian, una nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw sang Martes, petsa 17 sa bulan sang Oktobre. Okay lang na siya. Relax lang kamo dira, kabalikan kamo ni Tita Wilma dugay-dugay sa dugang pagid nga mga zodiac sign. Pagkatapos sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos kami. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. May pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko per may basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag-champion Alimon besas ni mayong hapon ko no maninay mayong hapon man. Salamat gini nga nakaupo ikaw kay Nanay We karon nga hapon. Good afternoon Tito We, ari lang kami Japon ni Nanay Isabela. Yes, Tito Eddie Laos, good afternoon sa kuan na siya sa Cane Town, di ba la? Ara na sila sa Cane Town sa may Victoria City. Okay na. Emilia Punia mayong hapon sa bugos mo man nga pamilya. Dali lang. Kay tapuson bala anay ni Tita Wilmar, nabili naton nga mga zodiac sign para man sa iton tag sa horoscope para wala ko utang kay kabudlay mga utang. Yan dira gali sa mga taga JNT
Express sa mga riders naton dira. Sa JNT Express sa mga riders. Good afternoon and thank you gid kay Miss Myrene kag sa guard nga nag-accommodate sa aton kahapon. Thank you so much. Salamat man sa inyo pag-upod iya sa Action Radio Bacolod. Especially sa This Is My Life. Aries na kita. Sa mga Aries, ang mga Aries na tao Marso 21 tubtob Abril. Just 19. Yes, Aryan. May tsansa or may kahigayunan nga matagaan mo atensyon ang imo panimalay karon nga adlaw, na? Kinahanglan mo lang kinahanglan Aryo, magpakatawhay ka lang para hindi ka magka-offend sa iban dira. 5, 12, 25 kag 31 mga maswerte nga numero. Gold is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, yes, Taurian. Kung ano man ang imo gina-process, kung kainas ang aga daw may tsansa nga matigayon ina, na? Amo na, kung may i-process ka mo, namigin man niya aga, kay laban-laban gina, na? Kag, para sa mga Taurian, mamagaan ang pagsulod sang kwarta para sa inyo, ilabi na kung may negosyo ka mo. Pero kung wala, syempre, kung nagatrabaho ka mo, tinguha pagidugang kag magpangita sang extra income. 2, 14, 25 kag 39 mga maswerte nga numero. Ocean blue is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, dugang pagin nga pagpaninguha, sakripisyo kag pagpangamuyo ang himuon mo para makalikaw ikaw sa problema. Halong kagid. Kay nga imunan ang imo partner. 6, 14, 19, kag 24 mga maswerte nga numero. Green is your lucky color. Yes, Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon. Yes, Blessed Tuesday. Monitor lang sa bugos nga pamilya, Ma'am, thank you, good ha. Okay. Kag Gemini, green is your lucky color, di ba? Cancer na tatawe. Na mga Cancerian, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, ang inyo horoscope nagasiling. Hindi ka muna magdali, gid, relax, hulatang husto nga tion para sa gusto mo matabo. Sa ano nga gusto mo matabo sa imo kabuhi. Hindi gid maghagay rush, hinay-hinay lang. Para bala malikawan ang basulay nga ginatawag. 10, 12, 24 kag 31 mga maswerte nga numero. Old rose is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Leo. Yes, Leo Julio 23 tubtob Agosto 22. Leo, kung may mabato ni ikaw nga advice, hindi ka dapat maakig. Hindi ka dapat maakig. Ang maayo pamatian mo, yes, tunaan mo, binagbinagon mo sa maayo, antes ka man magdesisyon. Kung okay sa imo, then go. Kung hindi okay sa imo, never mind. Amo lang na to, hindi ka maaking. Kag karon nga adlaw, may mapalapit sa imo, nga mangutang sa imo. Dira iya nga desisyon, imo da iya gusto ang matumay. 8, 16, 24 kag 30 mga maswerte nga numero. Silver is your lucky color. Hingabot si Ma'am Huma Lumina, always ginaglit hingapos ginapermisi tawe. But anyway, okay lang. Yes, Virgo, ang mga Virgo naman, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Mga Virgonian, believe kita sa inyo, kaya nga, kabaskog sing pagsalig ninyo sa inyo kaugalingon. Kag, mangin positibo man ang dalagan sang pamensaro ninyo sa inyo mga hilimon karon nga adlaw, kag may maayo nga palitandaan para sa inyo man kaayuhan. Gani, hulag na, planuha kag aksyonan para sa imo kaayuhan, Virgo. 10, 14, 35 kag 36, mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Nabatian nato na itong tag-siga zodiac sign. Pwede naman sa itong tag-siga horoscope para karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time. Impuntulis tres. Ay ito na 3 o'clock. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tita Wilma, wala na sang oras, gani kita magpaalam, pero antes pa na ko magpaalam, may nagsulod dira sa atong chat room, kagkabalugid ako, kadamo na sang iya sini napadalan sa iya mga messages, scam ina ha, hindi ka mo magpabiktima dira sa may Facebook account nga Thank God Ezekiel, bo ginagamit pang Ginoo sa ila sini nga mga pagpangintulin sa ila siga pareho. Hindi ka mo magpadala-dala dira. Si Tita Wilma magpaalam na sa itong sinipag pangalagad karon iya nga adlaw. Apang nga ito naman Bible verse of the day nga ibilin sa inyo halin sa Deuteronomy chapter 6 verse 17. Be sure to keep the commands of the Lord your God and the stipulations and decrees He has given you. Salamat sa liwat. Buwas na naman kita mag-updinay. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.